Lalaki nga nasapuan patay sa Baguio City kahapon, isa ka barker sa Bacolod City kag may mga kaso sang pagpangawat kag iligal nga sugal. Yaring nagaratsada nga balita. Pinaagi sa tato kag suksok nga bayo. Natumod sa mga himataang nasapuan nga bangkay sa Barangay Pacol, Baguio City kahapon nga si Raymart Rojas, 26 anyos. Hunyo 27, ulhi nga nakita sa Plaza si Rojas kung saan siya nagaraket bilang barker sunod sa iloy nga eksklusibo nga nakaistorya sa news team. Pagka 28 na, wala na sa kuno makita. Sakop na sa Sambakatwan. May nagkuha sa iya dito. Problema, dire lang nga ginatag sa pulis. Ginkumpirma sa kapulisan nga gindakop si Raymart sa Hunyo 28. Bangod ginapahayag na ngawat sang relo sang iya amo apang gilayon nga ginbuyan. Hold siya direct. And later, ginpa-identify sa kay ma'am ang mga item bala kag ginadmit man ni Mickey. May iban pa nga mga kaso ang biktima angot sa illegal gambling kag alarm ginskandal. Bagay nga ginako man sang iya mga himata. Kung sa kadungulan, dungol, gid man ang mga mangod ko eh. Di ko gid mabaton. Di na sila tani katulog. Sing ginhimo nila sa mangod ko. Wala ginadula sa kapulisan ang posibilidad nga may kaangtanan sa iya daan nga mga kaso ang motibo sa krimen. Samtang nagwa na ang resulta sang autopsy sa bangkay. Possible man suffocation kay wala man sang injury gid nga nakita sa lawas ng biktima. Maliban na lang ma'am nga may amoto nga may duct tape ang iyang liog. Upod kay Herald Eka, Aileen Pedreso ang naga. Ratsada!